ritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hit. Hey, with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 17 sa bulan sang Oktubre siningitig 2021. Kakaroon sa na Christmas countdown. 69 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga pangunang balita lokal. Mayor Bing Leonardia nagpatawag sang meeting kaupod ang mga hotels kag restaurant owners tuhoy sa COVID-19 management sang syudad. Mga tiglawas ang Doctors Hospital Bacolod diga patawag sang SB sang Mursya may kaangtanan sa disposal sang ila basura. Negros Occidental nakarecord sa 184 ka mga kaso ng COVID-19 kahapon. Syudad sang Bacolod nadugangan sang 121. Patrolman nga person of interest sa pagdutang sa PDEA agent nga si Jason Yayola sang Oktubre 5 nagapanindugan nga wala sang kaangtanan sa krimen. Bangkay nga nasapuan nga nagautaw-utaw sa Magsungay River, Barangay Alihis, wala giyapon sang identity. Mag-asawa nga senior citizen, pilason matapos nabungguan sang pribado nga salakyan sa syudad sang Talisay. Samtang sa ito naman nga balita sa national, masobra 200,000 doses sang Pfizer COVID vaccine nga ginbakal sang gobyerno nagabot sa Pilipinas kahapon. Hingyo sang Comelec nga magpatigayon sang voting simulation sa Octubre 23, ginaprubahan na sang COVID-19 Task Force. Presidential spokesman Harry Roque ginalantaw nga magkapadalagan sa Senado bilang isa ka substitute candidate. Samtang sa naman nga balita international, mamalida sa Britanya. Patay matapos ginbuno sa isa ka simbahan samtang nagapatigayon sang pamulong-pulong. Sa balita sa negosyo, liwat nga pagtaas ang presyo sang petrolyo lauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Warrior star Stephen Curry nagpakita sang iya abilidad sa 41 big points batok sa Blazers. Sa balita sa entertainment, Olympic weightlifting gold medalist Heidelin Diaz kag coach Julius Naranjo engaged na. Samtang sa balita espesyal, panibagong nga sa isang bulak, ginpapangalan sa University of the Philippines Los Baños Women and Public Service kay Education Secretary Leonor Briones. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga.
Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanang mga pamati sa 630 kHz sa liliswan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantok na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaron sa detalye na sa mga balita, upo ng inyo mga tagbalita. Bombo Glorified Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kagkaron sa kadto na kita sa detalye sa aton nga panguna nga balita lokal. Nagpatawag sang meeting si Bacolod City Mayor Evilio Binlardia sa mga hotel kag restaurant owners sa syudad sa Bacolod kahapon. Suno kay M. Legaspi ang Executive Director sa Emergency Operations Center ako ni EOC. Ini agod ipalabot sa mga ini ang update sa COVID-19 management sa syudad kung ano kataas ang kaso kasubong man ang status ng vaccination rollout. Ginlatag man sa meeting ang mga programa sa syudad agod nga malabot ang target nga herd immunity. Tinutuyo man sa mga opisyales sa syudad nga makakuha o makuha ang kooperasyon sa mga negosyante sa pagpanugyan sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine kaya nga sa paghatag sa mga insentibo. Ginakalipay man ni ang kalabanan sa mga restaurants kay mga hotels ang nag-offer sang discounts kag freebies para sa mga customers sang mga ini nga may vaccination card o fully vaccinated na. Bangod sini nagaamat-amat na lapit ang syudad sang Bacolod sa ginalauman nga herd immunity. Tinutuyo man sa mga ini nga sa pagpatigayon sang meeting nga mapanubo ang kaso sa COVID-19 agad nga mas makabukas na ang ekonomiya kadungan pa sa luyag nga matabo ni ang amo ang mapasaka ang limit sa panugutan niya makasulod sa mga hotel sa kon restaurant. Ginapakampanya naman sa mga ini nga sa Bacolod nun pa ang pagpabakuna tubtob sa malabot ang 70-80% sa populasyon sa Bacolod nga makabulig agud nga mapanubo man ang risgo nga matupikan sang balatian patagnihang nga kon magnubo na ang kaso kag magdamo na sang bakunado sa COVID-19 vaccine mas mangin maapos naman ang pagbukas sang ekonomiya. Dugang pa sini nga maganubo man ang risgo nga matapikan sang COVID na tinguhaan sa mga opisyales nga mapabaskog pa ang preventive measure kag hindi na magsaka ang kaso. Pahanumdum ni ang ginadumilian gihapon ang pagtipon-tipon o kunang mass gatherings. Ang aton nga pag-meeting nga ginpatawag ni Mayor Bing upod sa mga hotel and restaurant owners para mag-update sa ila sang aton nga COVID management, ang aton mga cases, ano akatagas ang aton cases subong, ano ang status ang aton vaccination diri sa Bacolod, ang aton programa on trying to reach the herd immunity. Ang kaban sa pagpahayag ni M. Legaspi ang Executive Director sa Bacolod EOC. Nagikan sa sunod-sunod nga 3-digit figure nga na-record sang syudad sa Bacolod sa COVID-19 subong nga bulan. Sang Oktubre, ang syudad ang nakarecord kahapon sa 93 ka mga kaso. So kay M. Legaspi ang Executive Director sa Emergency Operations Center, 93 ka individual ang na-record sang EOC nga nalatnan kahapon kag ini na ang pinakamanubo. Humalin sang ulihi nga nakarecord sang manubo sa Shen ang syudad sang Oktubre 4 nga yara na sa 94. Agud hindi na magbalik sa 3 digits ang kaso sang ang syudad. Nakahanda ang mga ini nga mag-implementar o magpatuman sang mas striktong implementasyon sang protocols. Pagasiguruhon man sa syudad ang pagbantay sa mga mass gatherings kag vaccination rollout. Sa karon ng kabugusan niya na-administer na ang nagadangat na sa 323,208 doses o kon 75% sang eligible population. Apang paathag sini nga agod malabot ang herd immunity, dapat naman nga mabakunahan ang 70-80% sang general populations o kon population kag sa karon yara pa lang ang syudad sa 57.6% sang sentro. Agod sini may nabilin na lang 20-30% agud malabot ang target nga 424,000. Gipanugyan man ni ang nga 24 oras na sa karon nga bukas sa bilog nga semana ang mega vaccination center sa mall. Aminaw man ini nga madamo sa mga wala nagapati sa pagbakuna, gani nagahingyo man ang mga inisang bulig nagikan sa purok kag barangay sa syudad sang Bacolod. We are trying to strengthen ang aton mga preventive measures para hindi na magsaka ang aton nga cases. At the same time, makaamat-amat kita open sa economy. So far, ang aton nga total nga na bakunahan sa Bacolod or na-administer ta nga mga vaccines, nagalabot na siya 323,208 doses ang aton nga nahatag.
Ang kabahin sa pahayag ni M. Legaspi, ang Executive Director ng Bacolod EOC. 184 ang panibago nga nadugang sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon, samtang 121 naman ang nadugang sa kaso sa syudad sa Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 568 nga ginpagwa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas, nadugangan sang 456 ang kaso sa Region 6. Sa nasambit nga numero, 7 diri nagikan sa Aklan, 5 sa Antique, 37 sa Capiz, 6 sa Guimaras, 61 sa Iloilo, 184 sa Negros Occidental, 121 sa Bacolod City, kay 35 ang nadugang sa Iloilo City. Bangod diri nagdangat na sa 138,725 ang kabugsan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, kung sa rin nadugangan sa 707 ang mga nagalay sa balatian. Ganiyara ng kabugsan niya recovery sa 122,170, samtang nagdangat naman sa 3,272 ang death toll matapos madugangan sang 4 ng mga nagtaliwan bangod sa virus. Sa karon yara na sa 1,841 ang mga active cases sa Bacolod, samtang 5,193 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Samtang ipatawag sang Sanggunian Bayan sang Murcia ang mga tiglawas sang Doctors Hospital Bacolod, agod na pasiguro sa mga ini ang husto nga disposal sang basura sa ilang waste disposal facility nga nahamtang sa Purok Tumpok, Barangay Blumentritt, Murcia. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Rolando Olvido, halos 6 na katuig humalin sa ginpahamtang sa lugar ang waste disposal sang facility. Suna kay Olvido, gimbakal sa ospital ang lote sa lugar kag mayara ini sang resolusyon nagikan sa Barangay Council kasunod sa public hearing nga ginpatiggayon. Sang mayara na sang resolution of no objection suno kay Olvido, nagpasarman sang resolution ang Sangguniang Bayan angot diri. Ginpasalig sa to sang Doctors Hospital nga ihaboy sa vault ang hospital waste apang sang sinilang natukiban sang mga residente kag sang barangay officials nga wala na diretso sa vault ang basura kundi ginahaboy lang sa duta. Mismo ang mga barangay officials man ang nakadakop sa mga tinaw sang ospital nga nagahaboy sang basura sa indi husto nga paagi. Bangod aminado ang punong barangay nga ginasugo man lang ang mga tinawo, mas maayos no sa iya kun ang tiglawas gid sang ospital ang ila sa pulon gani nagpadala sila sang sulat kag ginhinyo ang mga management nga magtambong sa session sang SB. Nagpadawagan man si Olvido sa mga residente malapit sa lugar nga hindi magpalapit sa waste disposal facility, labi na nga hindi masiguro ang sahi sang basura ang ginahaboy diri subong nga may COVID pandemic. Daw kalain gid ang nakita namon didto, galing kay hindi man kami maka-direct kwan sa mga tao, kay kabalo kami nga sila gin bayran malang na maghaboy didto. Isa tada ka kwan siguro ang iya gid sang doctors nga ang kwan gid ang representative gid sang doktor, so pungkuan to namon invite sila sa session sang Sangguniang Bayan kasi mga next week siguro ginpadalaan to sila later. Ang kabahin sa pahayag ni punong Barangay Rolando Olvido sa Blumentritt, Murcia, Negros Occidental. Nagpanindugan si Patrolman Jake Salgado, ang person of interest sa pagluthang sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA agent nga si Jason Nyayola sa Oktubre 5 sa Barangay Cabug, Bacolod City nga wala inisang kahilabtanan sa krimen. Naibaloan nga si Salgado ang ginpasakan sang kaso nga frustrated murder kaupod sa babayang ginkilala kay Jeneline Manto, 24 anyos. Si Salgado ang una nga na-assign sa Regional Police Holding and Accounting Office o RP How sa Police Regional Office 6 o PRO 6 kag sa karon na silo na sa Police Station 3 sang Iloilo. Apang ini ang temporaryo nga suspendido sa serbisyo. Aminado ang person of interest nga kilala sini Sanday Jeneline Manto, bangod batchmate niya ini sa college kasubo man ang nobyo sini nga si Jomi Besa nga sa karon ni sa criminology student nga anay nangin classmate man sini. Ginpakigbahin ni Salgado nga ginaaligar nga si Manto amo ang tabuo ni Ayula sa Barangay Cabog kung sa din gintiro ang PDEA agent. Kasunod sang insidente, ginpadulungan man sa ila puloy-an si Manto para sa interview kung sa din ginpamangkot man sila sang iya nobyo kung may kilala sila nga pulis. Bangod sini ang iya nga pangalan among gintuad sang duha, bangod mag-abyanize akon mag-abyan sila. Patag ni Salgado nga madugay na sila nga wala sang komunikasyon ni Besa. Dugang pa sang patrolman nga hindi man sini kilala ang PDEA agent kasubo man ang drug personality nga si Romulo Hamantok. Payag sini nga ginalantos ang kapulisan nga nagbalo sila sa PDEA agent bangod sa aligasyon nga malapit nila nga abyan si Hamantok.
nga nadakop sa pagbaligya sa illegal nga droga sa Pebrero 2 sa barangay Tangob. Apang panindugan ni Salgado nga hindi man sinikilala ang persona gani wala sang rason nga himuon sini ang krimen. Kinpatag man sang pulis nga ang suspension sini bangod sa paghampang sang cellphone samtang yara sa trabaho. Ang epektibo humalin Oktubre 1 tabtob 31 apang nakapauli ini sa Bacolod sa Oktubre 4 lang isa ka adlaw antes ang paglutang kay Ayola sa Oktubre 5. Panindugan sini nga sang natabo ang insidente yara ini sa ilang balay upod ang iya nobya kag Iloy. Dugang pa sini nga bisan si Jenelyn Manto ang wala man sa lugar kung sa din gintiro ang PDEA agent bangod may CCTV sa trabaho sini nga makapamatuod nga naka-duty ini sa iya nga trabaho. Question naman ni Salgado kung nga wala man lang sang may nagkontak sa iya nga naulamid na ang iya nga pangalan sa isa ka krimen kag siya pa ang ginatudlo nga gunman. Luyag man sini kuntani kahapon nga makasigulanan ng hepe sa Bacolod Police Station 9 nga among nagakapot sang kaso. Apang wala sa estasyon si Police Major Richie Gohe ganit nakigangot ini sa bombo radyo agud at hagon nga wala ini sang kahilabtanan sa insidente. Ginareklamo man sini nga bangod sa ginpalayag sa media ang pangalan sini apisar nga siyang person of interest lamang kag sa panindugan sini nga siya ang inosente. Aminado naman ini nga nagahatag ang hindi matuod nga akusasyon sang kahawianan sa pangalan sini bilang isa ka pulis. Paano nila nga i-prove? Kaya hindi ko nakalala ang PDEA agent. Ang gina-allege nila close friend ko kung si Romulo Pumantok. Matatakpan, paano nila i-prove na kaya hindi ko man nakilala? Na ano ko, gani nga kung person of interest ko nila, na wala ko yaka baton, isa text or tawag sila or nagkabto sila. Ang kaban sa pagpahayag ni Patrolman Jake Salgado, person of interest sa paglutang kay PDEA agent Jason Yayola. Nagapanawagan ng Station Commander sa Bacolod Police Station 6 sa mga may himata nga wala pa nakapauli nga makigangot sa ila agud matsekyar kun ila paryente ang lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kag nagautaw-utaw sa Masungay River sa bahin sa Barangay Alihis, Bacolod City, Biyernes sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Leo Estopa, wala sa gihapon sang identity ang biktima gani nagapanawagan ini sa kung sino man ang may mga himata nga wala pa nakapauli kag nagasuksok sang orange nga bayo, cargo short nga light brown, kalbo ang hairstyle, may cobra nga tattoo sa abaga kag may tattoo man nga may tinaga boyet nga checkeron sa Lourdes Funeral Parlor sa Barangay 28 Bacolod City kun ila ini paryente. So diri ini agud mahibaluan man kun ipaidalom sa autopsy ang bangkay. Hindi naman matandog ukon mapaidalom sa autopsy sunod sa station commander ang lawas ang biktima kun wala asang request nagikan sa pamilya. Hindi man sila makakonclude kun igo sang bala ang mga pilas ini. Sa karon nagabaho na ang bangkay bangod posible masobra isa ka adlaw naman ini nga napatay. Nga wala pa sang pamilya nga ano bala sa request autopsy. Based sa pag-retrieve man kahapon, naka-short sa sang cargo pant, naka-t-shirt orange, kaga taso ni siya mga 5 feet, kaga according sa ito ni misigador na itong kalbo ang yung hairstyle. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Nakaagom sang pila sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang mag-asawa nga senior citizen nga nabuguan sang isa ka Honda CR-V samtang nagatabok sa dalan sa Barangay Bubog, Talisay City pasado alas 6 kagabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Ryan Calalas, investigador sa Talisay City Police Station, nagtabok sa madulom nga dalan ng mga biktima nga Sanday Cristuto Husga, 72 anyos, kag Milodina Husga, 64 anyos. Lunsay mga residente sa Barangay Blumentritt, Murcia, apang nagapuyo sa karon sa Purok Sapa, Barangay Bubog, Talisay City, sang hinali lang nga nabungguan ng mga ini sang Honda CR-V nga ginadala ni Onofre Consorcia, 58 anyos, residente sang Marikina City. Nakaangko ng mga ini sa nagkalinlan nga pila sa lawas kag sa ulo kag sa ila latest nga medical bulletin. Conscious kag may istorya si Cristuto kag recovered naman samtang si Milodina ang nagabugtaw apang wala man nagasabat kun istoryahon. Sa karon yara ang mga ini sa balay bululngan kag malayo sa katalagman bangod maayo man ang ilang vital signs suno kay Calalas. Yara naman sa kustodiya sa Talisay City Police Station si Consorcia.
Duha ka mag-asawa ngayon nang lang ini nagtabok sa dalan. So sa nagdalagan ini ang unda si RB pakato papulit mo sa silay. And then wala iya masyado makuha na makitaan kay tungod nga may ginasundan siya nga salakyan. Amo na nabunggoan na niya ang ang lalaki nakaangkon sang samad sa ulo kag ang amo man ang iyang asawa. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Ryan Calalas, investigador sa Talisay City Police Station. Samtang pilason ng isa ka persona matapos nga nakabunggo ang motorsiklo nga ginadala sini sa isa ka pribado nga salakyan sa atubang sa Robinson's Place, Bacolod, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Richard Di Maalat, traffic investigator, nagapalambaanay ang duha ka motorsiklo nagikan sa east to west. Sa hinali lang nga natumba ang nauna nga motorsiklo samtang nagbunggo naman ang isa ka pribado nga salakyan sa ikaduha nga motorsiklo. Ang nasambit nga salakyan ang ginapanagiyahan ni Stephanie Weyala sa Barangay Villamonte, Bacolod City, samtang ang motorsiklo ang ginamaneho naman ni Sam Valenzuela, residente sa Barangay Bata, Bacolod City. Wala naman nakilalaan ang nagamaneho sa una nga motorsiklo bangod ini ang nakabangon matapos natumba akag nagpalagyo. Nalipungan kag nakaagom sa pedas sa tiil si Valenzuela apang gidayon man nga nagbalik ang iyang animo samtang yara sa ambulansya. Ginala ini sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Ginpatag sang driver sang tri-mover nga trailer truck nga nasa lawid sa kable sang kuryente sa Magsaysay, Araneta Street, Barangay Singkang Airport, Bacolod City kahapon kung sa diin natumba ang trailer sa Nissan Orvan. Suno kay Michael Julieza, ang driver sang tri-mover nga gikan ini sa warehouse nila kaya nagtughong ini sang krudo sa generator sang truck apang magagwa na ini kuntani kag magaliko padulong sa sur nga direksyon apang hinali naman nga may naglabay sa atubang sini nga di pampasahero nga jeep. Bungod sinigin lakaw ni Julieza ang ulos ng salakyan. Agud di mabungguan ang jeep apang wala naman sini nakita nga nalabot sang trailer ang kable sang kuryente. Ginalantaw sini nga dasig lang nga napalos ang trailer sang truck. Bungod wala na ini sang unod. Ang truck ang naga-deliver sang frozen food. Ginapakamaayo naman ni Julieza nga wala sang naulamid nga tawo sa insidente. Bungod sa nagabalabag sa dalan ng salakyan. Kaya ginpakamaayo na lang nga paluson ang tractor head. Kaya ginpabili na lang sini ang trailer. Madunduman nga sang napalos ang trailer sang tri-mover, yara man ang Nissan Orvan nakapark sa lugar, gani ini ang natumbahan kag nagupi. Ang driver sa nasambit nga van ang nagdulog sa lugar bangod ini ang may ginahulat antes magapauli sa banwa sang binalbagan. Ginapakamaayo naman nga nagpanaog ang driver nga si Rico Francisco gani wala ini mapilpilan. Kag sa katapusan nga balita lokal, duha ka mga persona, kalaki pa isa ka minor de edad, nga babae ang nakuhaan sa illegal nga droga kag armas luthang sa matapos madakop bangod sa curfew violation sa syudad sang San Carlos. Ang mga suspetsado ang gikilala kay Richard Salazar, 27 anyos, single, residente sa Iligan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental, kag isa ka ginaalegar 17 anyos nga babae. Suno kay Police Lieutenant Ruby Aureta, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, nagapatigayon sila sa checkpoint sa CL Avenue, National Highway, Barangay 2, San Carlos City, sa nakitaan ng duha nga nagaangkasanay sa motorsiklo. So kay Aureta, mahimo nga wala matalupang dan sa mga suspetsado nga maging patigayon nga checkpoint, kag magabalik pa kuntani ang mga ini sa ila na mutikan. Apang bangod sa sila ang nakita na sang guard security sa checkpoint, sila ang ginparahan kag ginpapanaog. Pathag ni Aureta nga standard operating procedure na sila ang checkaron ang mga nadakop sa checkpoint ko sa diin, ginpaalsa sa mga ini ang ilang mga kamot, ginpagwa ang unod sang bulsa kag mga dalang nga gamit kag kunyara sa pagwa apesar nga curfew hours na. Sang ginpasuli ang bulsa dito naman nahulog ang 5 ka sachet sang suspected shabu. Sang ginbuksan naman ang sling bag ni Salazar, ilaman nakita ang isa ka unit sang caliber 45 pistol. Ginpangitaan man sa mga kapulisan sang dokumento kung lisensyado ang armas luthang apang wala sang makapakita ang mga suspensado gani ila gilayon nga ginaresto. Si Salazar ang nakahunong na sa San Carlos City Police Station samtang ang minor naman ang babae ang turn over sa Department of Social Welfare and Development. Sang ginasugilanon sa kapulisan ng babae, ginpaatag man sini nga wala sila sang relasyon ni Salazar kag sila ang kilalahan na lamang. Nahibaluan nga nagikan ang mga ini sa sentro nga bahin sang Barangay Rizal, San Carlos kag magapagdulong kontani sa balay ni Salazar sa Iligan Extension, Barangay 6. Ang illegal nga droga nga nakuha sa duha ka ginabanta nagabugat sang 40 gramos kag nagabalor sang 272,000 pesos. Ang lalaki ang wala naman sa listahan sa San Carlos City Police Station apang ayara sa ila watchlit
Apang yara sa ila watch list ang minor de edad nga babayi. Patag ni Aureta nga madugay na nila ginamonitor ang dalagita apang madanlog ini labi na kun iya mabatsyagan nga ginatiktikan ini. Wala man ang mga ini sa ginaatuad nga grupo. Ang mga suspetsado ang makabig nga strict level individual. Ang pagbukas na sa ang pagpagwa sa mga bulsa dito kag nahulog ining mga illegal nga droga. Tapos ining suspetsado naton nga lalaki may sling bag ini siya nga dala kag nakit-an sang aton nga police personnel kay bukas ang sling bag may sulod nga armas. Dito gin pamangkot siya kung nga may armas siya, pangitaan siya sa mga nagakaigo nga mga dokumento para mabalaan naton nga lisensyado kag iya ang armas. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aureta, Deputy Chief sang San Carlos City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Sige hapon na yung Bombo News and Views Morning Edition. Kasi liwat kami ang inyong mga kaupod. Bombo, Glory Fidel Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon mga kabombo, ato naman niya kantuan sa piyakalinya nga ato niya Bombo Patrol Reporter, Bombo Carla May Defensor na hanungod naman sa misa nato yung pateng gayunon sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyakalinya Bombo Carla. Please come in. Yes, Bombo Zalde. So, lang kita dari subong sa may Our Lady of Candles, Bomboan, Zalde. Para wala to, no, ang Santos Misa, Bombo Zalde, no, sudod kay, mag-sugod na ang Santos Misa.
diri sa Our Lady of Candles Bambao Dati. So amat-amat na ang ating sining mga kauturan nga nagapadulong diri sa may Our Lady of Candles Bambao Dati. So for masitan diri natin kay kalabanan diri mga senior citizen gid Bambao Dati, no? Nataganda rin mismo man sa lugar o kung nalapit rin sa Our Lady of Candles Bambao Dati, kag mayara man sa mga youth, no? Mga kabataan yung nag-a-assist sa ating sinadiri ng mga kauturan nga mag-a-assist sa solidary sa simbahan Bambao Dati. Bombo Carla, ti sa subong na mayo darang tsimpo naton dira sa gwa sa karon, hindi na magulugal umo ng panahon, hindi ka angay sa nakaligad. So far, Bambao Dati, kagaina, no? Wala din kita may nabatsyagan ng pag-ulan-ulan, no? Diri sa syudad sa Bacolod, sa maayo, ginakapit sininga kanya po. So, maaga, Bambao Dati. Kag sa karon, tay kumusta ang kadamuon sa mga nagkapadulong dira sa simbahan? Namo man gihapon ang volume, madamo man gihapon mo Carla. Yes, Bambao Dati. So far, madamo sa gihapon sa aton sa mga kauturan ang nagapadulong diri sa may Our Lady of Candles Bambao Dati. So Bambao Dati, no? Yari na kag sugod na ang Santos nga misa Bambao Dati. Medolfo Pintor, Eduardo and Domingo Canlas Jr., Paulina Pintor, Eliano Regalado, Percival Salado Sr., Judge Ramon de Lariarte, Hermelina de Lariarte, Jesse Cordova, Julianita Nicavera, Vicente Pampliega, Ann Heraldo Tomazar, Jose and Socorro Linia, Bautista Linia, Maria Evelyn Martir, Sofia Hinahon, Alfredo Hinahon, Delano T. Padilla Sr., Constancia J. Padilla, Benito Padilla, Catalino Obligacion, Dolores Obligacion, Conrado Ondoy, Isabel Ondoy, Silidonio and Lolita Ponchoso, kag para sa kadlawan nila Junjun Arnaldo, Kierben Mago, kag para sa Thanksgiving nila Labay family, Sambo family, Anita Akar, Maria Ann Padilla, kag para sa healing nila Andre Tagamulila, Father Greg Patinio, Virgin Miraflores, Jules Villesa family, Anita Chua, Rubit Token Lizares, Jones Ibardolaza, Tata Dolores Neneng, Brent Anthony. Mayong aga sa inyong mga kauturan, yari kita karon sa ikaduwa ka na pulo kag siyam nga Domingo sang tuig. Ang aton tema amo ang pagkadako paagi sa pag-alagad. Ginaupod man naton ang pagpasalamat sa mga sponsors, BEC of Medalla Milagrosa and Capital Heights 4. Agod nga mangin mabinungahon kag makahulugan ang pagsaulog naton sini nga misa. Iupod naton ang aton pangunahuna kag balatyagon paagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Paliyog magtindog ang tanan kag sugalahon naton ang Ginoo sa persona sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin. Sa imo kami nagatuo
isang anak, kag isang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Hindi sa mga agalon nga nagamando, ukon sa mga yadtong nagahandom sang poder kag dungog, ang labing dako suno sa talaksan sang Ginoo. Kundi yadtong mga nakahibalo mag-alagad. Gani, ipangamuyo naton kay Jesus sa sining santos nga misa, nga makaalagad kita upod sa iya. Mga utod, kinalahon nato ang aton mga sala. Agud magintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Ginpadala ikaw sa pag-ayo sa mga may tagipusoon nga mahinulsulon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amin. Nagkari ikaw sa pagtawag sa mga makasasala, Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amin. Nagalingkod ikaw sa tuo sa ngamay, sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amin. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Tanan kita, himaya sa Diyos sa pangitaasan, kag sa duta paghidayat sa mga tao nga iya nahamutan. O Ginoong Diyos, hari nga langit nun, Diyos nga may nga makagagahong sa tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, bangod sa dako mga himaya. O Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sa namay, ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, bato na nga ang pag-ampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa ngamay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing mataas o Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Diyos nga Amay. Amen. Mga muyo kita. O makagagahom sang tanan kagwalay katapusan nga Dios, kabay ngang amon kabubuton mahalad sa imo, kag mag-alagad kami sa imo pagkahalangdon sa bunayag nga tagipusoon. Ginapangayo namo rini sa imo, pagi kay Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang ikaapat nga ambahanon sang nagaantos nga alagad na tuman kay Jesus, mapainubuson kag mainawaon, nya nga gimbaton sa iya kaugalingon ang aton mga kasalanan, kag ginhimo niya nga mangin posible para sa aton ang pagalagad sa Dios kag sa isa kag isa. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagsiling, ako ang nagbuot nga siya magaantos, ang kamatayon isa kahalad sa pagdala sang kapatawaran. Gani, makakita siya sang iya kaliwat, magakabuhi siya sing malawig, kag paagi sa iya ang akon plano magamadinalagon. Sa tapos ang kabuhi sang pag-antos, makaangkon siya liwat sang kalipay. Makahibalo siya nga ang iya mga pag-antos, hindi manginwalay pulos. Siya ang akon matarong nga alagad. Pas ano niya ang silot sang madamo, kag himuon niya sila nga akon matutom nga mga tao. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma,
magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kagang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo nagahigugma sang matarong kag nagakabagay. Ang iya mapinadayunon nga gugma nagapuno sang duta. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya, sa mga nagasalig sa iya mapinadayunon nga gugma. Ginluwas niya sila sa kamatayon, ginabuhi niya sila sa tion sang tigulutong. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang aton paglaom yara sa Ginoo, siya ang aton manugbulig kag mangangapin. Nagakalipay kita tungod sa iya balaan nga ngalan, nagasalig kita. Kabay nga ang imo mapinadayunon nga gugma, magpabilin sa amon, kayang amon paglaom yara sa imo. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Si Jesus nakahangop sang aton mga kaluyahon, tungod nangin tawo man siya, kaangay sa aton. Siya ang aton kusog kag kabakod, tungod siya ang anak sang Dios. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, magmalig-on kita sa aton pagtuo, kay may dako kag pinakamataas kita nga pari, nga didto sa atubangan sang Dios, si Jesus ang anak sang Dios. Ang aton pinakamataas nga pari, nagabatyag man sang aton mga kaluyahon, kay siya man ginsulay sa tanan nga bagay pareho sa aton, pero wala siya magpakasala. Gani hindi kita magkahadlok sa pagpalapit sa trono sang Dios, sa diin yara ang grasya. Didto magabaton kita sing kaluoy ka grasya nga makabulig sa aton nga ginakinahanglan naton ini. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang pagkadako sang Kristiyano na sandig sa mapainubuson nga pag-alagad, matun-an naton ini sa halimbawa kag mga pulong ni Jesus. Sa paghatag sang iya kabuhi, sa pagtubos sang madamok nga mga tawo. Hallelujah, Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Si Santiago kag si Juan nga mga anak ni Zebedeo nagkadto kay Jesus kag nagsiling sa iya, manunodlo may luyag kami kontane nga pangayoon sa imo. Sa Jesus nagsabat sa ila, ano bala ang luyag ninyo nga himuon ko para sa inyo? Nagsabat sila, kung maglingkod ka na sa imo nga ginharian, dito ka na sa imo mahimayaon nga pagpungko sa imo ginharian, palingkura kami upod sa imo. Ang isa sa imo tuo, kag ang isa sa imo wala.
Sa Jesus nagsiling sa ila, wala kamo makahibalo kung ano ang inyo ginapangayo. Sarang bala kamo makainom sang kupa nga akon pagaimnan. Sarang bala kamo pabautiso subong sang pagbautiso sa akon. Nagsabat sila, makasarang kami. Sa Jesus nagsiling sa ila, matuod gid nga magainom kamo sa kupa nga akon pagaimnan kag pagabautisuhan kamo subong sang pagbautiso sa akon. Pero ang paglingkod sa akon tuo ukon sa akon wala, hindi akon ang paghatag. Ang Diyos amo ang magahatag sini sa mga ginamana niya. Sang pagkabati sini sang napulo kamanggagintotonan, naakig sila kay Santiago kag kay Juan. Ganigin patawag sila tanan ni Jesus kag ginsingganan. Inyo nahibaluan nga mga ginakabig nga mga pangulo sang mga tawo. May gahom sa ila mga sinakpan. Kag nagapagusto lang kung ano ang ila himuon. Pero hindi amo ini ang para sa inyo. Sa baylos ini, kung ang isa sa inyo luyag mangin gamhanan, dapat siya mangin sulugoon ninyo. Kag kung ang isa sa inyo luyag mangin pangulo, dapat siya mangin ulipon sang tanan. Kay bisan paggani ang anak sang tao, wala magkari agod alagaron, kundi sa pag-alagad, kag paghatag sang iya kabuhi sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Payong aga sa inyong tanan. Pasalamat kita, naglipas na ang bagyo, pero may mga ara pagyapon nga maabot hasta matapos ang tuig. Nakabati ka mo, kamay isa ka petisyon, online petisyon nga ginhimo para sa pag-asa ang Weather Bureau. Ang petisyon nagasiling, ang ngalan sa mga bagyo ipangalan sa mga corrupt nga mga politiko. Kundi ang ngalan sa mga bagyo, si Maring, si Nando, si Sinopada. Ang petition kasiling, ano abi ko ng bagyo, ipangalan sa ngalan sa mga corrupt nga mga politiko. Ano ang reaksyon sang pag-asa? Ginreject nila. Ginreject sang pag-asa. Ano ang rason? Nahadlok ang pag-asa? Hindi. Ang rason nga ginreject sang pag-asa, amo ini. There is not enough typhoons to accommodate all the names. Matapos lang ang bagyo, mangangalang yapon sa politiko nga kurap, ara gihapon. Matapos lang ang tuig, matapos ang binagyohanay, kulang pa ina sa ngalan sa mga politiko nga kurap. Mga kauturan, gahanda na kita para sa eleksyon, kag ang pulong sang Dios karon nga Domingo, mga kauturan, nagatandog sa aton tanan, nagaiwag sa aton tanan, parte sa pagkasundugoon. Ang mga politiko naton, kung magdiskurso, kag kung magpangayo sang aton bulig, ang nagagwa sa ila, nagakawa sila mga bibig, public servant. Ara ako sa public service.
Ang keyword dira is service, servant, mga kauturan. Karon ano ini, mga kauturan? Ang hambal sang Ginoo sa Ebanghelyo amo ini. Kung luyag kamo mangin pangulo, mangin sulugoon kamo sa tanan. Kung luyag kamo mangin gamhanan, mag-alagad ikaw sa tanan. Kay ang anak sang tao, siya mismo, ang aton Ginoo, nagkari, hindi alagaron, kundi sa pag-alagad. The best example of what service and being a servant is. Karon mga kauturan, salamat sa Diyos. May mga lideres kita. May mga lideres all over the world. Ginkabuhi nila ang pulong sang Diyos. Ginkabuhi nila ang public service according to the mind of Jesus Christ, according to the mind of God. Diri mismo sa aton, sa Pilipinas, madamo kita si mga politiko kag public servants nga pareho man sina. Karon, sa aton nga pamalandong, karon nga aga, ipresentar ko lang sa inyo nga ang pagkasulugoon, pagka-public servant according to the mind of God is possible. Mahimo gid. So may tatlo lang ako ka-personahe nga ipresentar sa inyo. Kilala ninyo ini sila tanan. Except sa isa lang, nga daw hindi pa popular. Kilala ninyo ini sila tanan. Ang una, mga kauturan, the greatest man of the 19th century. Tandaan ta, ang word dire, great. Greatness, ang hambal sang Ginoo, greatness lies on service. Now, the greatest man of the 19th century, si Abraham Lincoln, mga kauturan. Abraham Lincoln. Ano ang sekreto sang iya nga pagpangabuhi kag pag-alagad? Ang sekreto, mga kauturan, sang iya pag-alagad, naging kilala siya the greatest man of the 19th century. Ang sekreto, faith in God. Diyos nun siya. Ano ang iya nga kredo, ginatuuhan sa bilog niya nga kabuhi? Labi na pagpungko niya sa White House. Ini ara sa iya nga memoirs. Kag ara pirmi ginasulit-sulit niya. Ano ang ginasiling niya? I believe in God. Gakilala ako, gatuak ko sa Diyos. Ruler of nations. Ang nagagahom sa mga pungsod, Diyos para sa iya. Ang nagagahom sa pungsod, Diyos. I believe in God, the ruler of nations, our great and good and merciful Maker. Amay namon sa langit, gakilala gid siya. I believe in the eternal truth and justice. Gakilala ako sa iya eternal truth and justice, mga kauturan. So, the greatest man of the 19th century, the greatest president of the United States of America, ang ginatindugan sa iya prinsipyo, Diyos, mga kauturan. Ikaduha nga personahe nga presentar ko sa inyo, si George Washington, the first president of the United States of America.
Ini sa iya, natawo nga daw maikasarang ang iya nga pamilya. Huben pa siya, teenagers pa siya. Hala, social circles, barkada, hasta isak adlaw. Daw nag-abot sa iya ang isa ka. He was struck with the Spirit. Nagpanumdum siya, isa lang siya, nagpanumdum siya. Ay, ano rin akon pangabuhi man? Lagaw-lagaw lang? Social circle lang? Mangin ano ang akon future? Mangin ano ako sa pila ka adlaw? What will happen to me? Then, the Spirit struck him and he gave himself to God. Diyos ko, gakilala ako, gang akon was damlag ara sa imo, subong palang, subong nangadaan, ihalad kong akon kabuhi sa imo. I give myself to you as my God, and I pledge to serve the nation. I pledge to serve the nation. Nagbilin si George Washington sa great standard of leadership. Now, the word there again is great. Ang gospel nato nagasiling, who is great among us? Ang great standard of leadership ginbilin ni George Washington. Kagabi nyo, gapagalagad siya bilang presidente. Wala sa nagbaton sang sweldo, wala remuneration. And when his term was over, he simply walked away. Tapos ng akon na term, pagka-presidente, tapos na, manaog na ako. Wala gid sang pinsar nga magpabilin, nga magpungko sa pwesto. He left his high standard, a great standard of leadership. Ang ikatatlo, mga kauturan, daw hindi pa man pamilyar sa aton, pero mga kauturan, a great president, si Julius Nyerere, the first prime minister and the first president of Tanzania in Africa, mga kauturan. Graduate siya sa Edinburgh University in the United Kingdom. Maalam siya. He was black, negro siya. And you know what? He translated the works of Shakespeare into their native language. Daw ano kaalam sa iya? May master's degree in history and economics. Naging presidente siya, first president sang Tanzania, mga kauturan. Kagano ini siya si Julius Nyerere. Sang nagapungko siya bilang presidente, he did not enrich himself in office. Wala siya nagpangwarta bilang presidente. And masyado siya ka-vocal against corruption. In his entire life, his life was untainted with any form of scandal, mga kauturan. Ginpasaka niya ang dignidad sa mga blacks in Tanzania. And the blacks, his countrymen, were very proud of him. Pagkatapos ang iyang term, tapos na ang iyang term bilang presidente, like George Washington, he simply walked away. Tapos na. But he retained, worldwide, he retained
his moral authority. Kag-ari pa. Kundi napatay na siya. Sang tuig 2005, ang Diocese of Musoma, ang iya diocese sa Tanzania, nag-propose kag ginbaton sang Vatican ang iyang cause for beatification. Gintuso sang simbahan, beatification on the way to canonization, on the way to being a saint. Ang isa ka politiko, pwede man makasantos. Ang isa ka presidente, pwede man makasantos. Si Julius Nyerere, mga kauturan, ay importante katama. Ginapresentar ko Abraham Lincoln, George Washington, Diyos noon. Kag ano ini si Julius Nyerere? Devoted Catholic. He was a devoted Catholic and nagasimba siya adlaw-adlaw. Nagasimba siya adlaw-adlaw. He was a daily mass goer. And he often fasted. Nagapuasa siya permi to discipline himself. So mga kauturan, ginapakita lang naton diri nga ang pulong ni Kristo mas himo gigali naton, mahimo sa mga public servants, mahimo sa mga politiko, sa mga tao nga nagasiling, papungkuan niyo ko sa pwesto, ako ang inyo alagad, mga kauturan. Sarang man gali, makasanto sila. Kung sa pagkamatuod, sundon ang pagkamaalagaron ni Kristo Jesus. Karon lang taon naton si Jesus Christ, nga naghambal sini. Nagkari ako hindi alagaran, kundi sa pag-alagad. Kag paghatag sang akon kabu, sang akon kaugalingon, para mabuhi kamo. Ang problema, mga kauturan, sa aton nga mga politiko, sila iyang mabuhi, kita iyang mapatay. Sila iya ang nagdako, kita iya ang mapatay, mga kauturan. Sila iyang nag-enrich themselves in public office. Karon anong hambal sang Ginoo sa kay Jesus Christ sa letter ni St. Paul to the Philippians? Si Jesus Christ, Diyos, pero He emptied Himself. He emptied Himself. Ginula niya, ginpakawala niyang iyang kagalingon to be able to serve and to save mankind. Now, ano ang pinakatahong nga example ni Jesus Christ sa pagkasulugoon? Last Supper. Ginugasan niyang tiil sa iyang mga apostoles. Sa sadto nga panahon, ang paghugas ang tiil, obra sang sulugoon. So natingala mga apostoles, ari ang aton master, si Jesus Christ. Siya ang maobra sang sulugoon, mahugas ang aton tiil. Ano ang hambal ni Jesus Christ? Yes. Ginakilala ninyo ako nga inyo maestro, inyo master, kag eksakto ginman ina. Pero ako nga inyo maestro, nagahugas ang inyo tiil, kag kamuman maghugasay sang tiil sang isa kag isa. Kung sa aton pa ako nga inyo pangulo, nagaalagad sa inyo, kamuman mag-alagad sa isa kag sa isa. So mga kauturan, sa sulod sining mga simana nga masunod, kampanyahanay na, sa pwesto na, kabay pa, kita nga mga butante, maiwagan sang pulong sang Diyos, sa pagpili sang batuod nga mga great leaders sang pariho, kay Abraham Lincoln, George Washington, Julius Nyerere. Kabay pa maiwagan kita mga kauturan, aton responsibilidad ang pagbutang sa pwesto sa aton leader,
nga aton sulugoon. So sa sining Domingo, imbes nga prayers of the faithful karon, ang aton himuon, pangadion naton karon, tapos ang credo, ang prayer for election. So magtindo kita para sa pagpangamuyo sa pagtuo. Tanan kita. Nagatuwa ko sa isa lamang ka Diyos, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sing kinaugali sa amay. Pagi sa iyan tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Maria nga berhen sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag ginlubong, kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang amay. Kag magakari sa liwat na mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag ang iya ginarian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag mabubuhi nga nagikan sa amay kag sa anak. Upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingob. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot mo na ko sa pagkabanaw sang mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Prayer for the 2022 elections. Together, God our Father, as we prepare for our 2022 elections, we put our trust in your promise that you will send us leaders after your own heart and spirit. Lord Jesus, inspire all who seek office to be servant leaders who will put the greater good of the greater majority, especially the poor, the marginalized, and the vulnerable, above any personal or group interests. Servant leaders who will seek office to genuinely serve and not to be served. Servant leaders of integrity and compassion. Holy Spirit, enlighten our minds and hearts that we may see clearly the needs of our people and what candidates promise and their ability to fulfill this. That we choose rightly the leaders who will truly lead and serve. Leaders after your own heart and spirit. Leaders who will unite and lead us to do what is for the greater good and the greater majority, and what is for your greater glory. Father, Son, and Spirit, you are the God of life and love, the Lord of history. Be with us in this time of preparation for the coming elections. Amen. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of the Immaculate Conception, Pray for us. Patroness of the Philippines, Pray for us. Pungko na kita para sa ofertory.
Pangabuyo, mga utod, agad ang aton sakripisyo, pagkabatunon sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoon sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kag sa kimayan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tinloy kami sa amon mga sala, kag bagwa kami paagi sa imo grasya, agud alagaro namon ikaw sa sini nga sakripisyo, nga may hilway, nga tagipusuon, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid nga magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo. Ginakilala namon ang imo makatilingala nga gahom sa imo mahigugmaon nga plano sang kaluwasan. Imo kami ginbuligan paagi sa imo gahom subong Dios. Pero buot ka man gagikan sa amon kalaglagan, maluwas kami sa isa ka tawo subong sa amon sa Jesucristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya, ang imo pagkahalangdon ginasimba sa mga angheles nga nagahilindugyaw sing walay untat sa imo tubangan, itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayaw sa imo sing mapainubuson nga nagasiling. Ikaw nga to na Ginoo kag tiburan sa tanan nga pagkasantos, gani padala nga mga Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon malawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa ginabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak kang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya naging panagdag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay niya mong akon lawas, may gatugyan para sa inyo. Subagman pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis. Nga nagapasalamat liwat kag yanigin palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis. Kay ni amang kalis ang akon tugo. Ang tugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handunganan.
Ang misteryo sang pagtuo. Karamay ang ganalan sa imo ni tinapay sa kabuhi ni kali sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa ngadamanan, sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga bagatakos, sa pagatubang kag pagkalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo, magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginodong dumagi masimbahan alapnag sa buga sa kalibutan hempita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente kag sa tanan nga kaparian dumdumang mga sakop sining amon katilingban labi na gid ang mga kalag sang amon panimalay kag mga kakilala nga amon ginapamisahan subong. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabyan, batunas na sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambok. Agon mambit naman ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles, kagupod kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, o Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sugo sa katon maluluwa sa sunod sa iyo gintudlo mga muyo kita sa may dako nga pagsalit.
kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagdahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban samta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw gamon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. So Kristo, karagsiling sa mga apostoles, ang paghidayat na nabiling ko sa inyo, ang akong paghidayat tinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang gamon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kagsuno sa imo ginsiling, at agi siya sing paghidayat kag paghiusa, ikaw ang nagakabuhig na kahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Maghatagay kita sang paghidayat sa inyo tanan. Iyari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuo ako nga yara kagid matuod sa labing mataas, balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa sini nga tion, tungod kay indi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkari ka bisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akon bugos nga kaugalingon sa imo. Indi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen.
Palihog magtindog ang tanan. Pangamuyo kita. O Ginoo, bulige kami agud mapusla namon ang mahal nga sakramento ngango na baton kag maagom namon ang imo kaayuhan. Sa sinigdotan-on nga kabuhi kag amon pagid pakamahalon ang mga kayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluod ang tanan para sa orasyo imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag nagutas sang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaubra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sang ila panubyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila magaayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sa pagpanghangkat, agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa pagiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga Berhen, ikaayos sang nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. San Rafael Arcangel. Igampo mo kami. San Roque. Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. San Sebastian. Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria. Igampo mo kami. Palihog, magpungko kita sing makadali para sa mga ihibalo. Sa kaangtanan sang aton pagsaulog sa piyesta sang mga santos kag minatay sa November 1 kag 2, mayara kita nga available na mga envelopes para sa mga kalag sang aton panimalay na pamisahan. May box kita nga ibutang sa tubangan sang altar sa diin ihulog ang inyo mga envelopes. Kag mayara kita misa buwas Lunes, piyesta ni San Lucas the Evangelist sa Lasay sang aga. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa maglakat kita sa paghidait. Salamat sa Dios. Siya nga nagkari sa pag-alagad si Jesus Christ. Palakpakan natin. Salamat kita sa Ginoo, tungod siya ang maayo. Magpasalamat, pugos nga
Kay siya yari sa aton, gano siya aton patulon. Nagpasalamat kita sa Ginoo, tungod siya ang maayo. Magpasalamat ugos nga duta, tungod sa aton nakita. Magpasalamat ugos nga duta, tungod sa aton nakita. Time check, 39 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 isang aga mga kabombo, maayong aga naman sa inyong liwat. No? Ato lang ito na batian. Ang bagulagid na tapos ng Santos nga Misa dito sa Our Lady of Candles Parish, kaupod sa kay Monsignor Felix Paskin. Sa buong aga, no? Ika-3 na kita nga Domingo sa bulan sang Oktubre, tuig 2021. Oktubre 17 kita subong. No? So, nagapasalamat naman kita, no? Thanks God, it's Sunday. So, nagapanugod naman ang ika-3 nga simana sa bulan sang Oktubre. So, in speaking of starting or panugod naman mga kabombo, so dapat pangunahan ginato, no? Ang unang adlaw sa simana nga muning Domingo, no, sang pagpasalamat kag pagpangamuyo. So, aton to nabatian ang panibago naman nga mga maayong balita nagindulong sa aton kag gin-share man sa aton, no? Aton nga nabatian, no? Hang nagikan mismo sa kay Monsignor Felix Paskin. So mga kabombo, dapat nga mangin malipayon kita, no? Sa adlaw nga aton nga bi nga maobra, no? Dapat butangan tagid sang yuho mga aton nga guya kada aga. Kay syempre ang inabi nga mga say sang mga vibes or amo ang mga mudo makalalaton ina, no? So kung negative ang imo dahil karon nga vibes makalaton man na sa imo. Upo dira ako sa imo bing kaingod, no, nga negatibo man so dapat kita mangin masinadyahon kita, no, para bilog adlaw positibo wala ang mga outcomes nato, no, ang mga problema nato ni malipatan naton mapalayo bala or tabugo nato ng aton nga mga clients sa buot problema, no, mga worries nato, no, kung mga pagkabalaka dira kay tungod nga suguran ginaton sa pagpasalamat kag pagdayaw man sa iya. So dapat adlaw-adlaw aton nga pasalamatan kag dumdumon ang mga maayong hinimuan, no, sa aton man nga makaako. So mga kabombo, no, aton to nga bantayan kag chikeron naton, no, ang patrol nga nagpadulong dito sa Our Lady of Candles Parish, kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor. So si Bombo Carla itong nagdulong sa aton sa Santos or live Santos nga Misa. Mga kabombo, no, sa atong makauturan dira, hindi kita magkalipat, no, every 6:30 in the morning o kung nala sa 6:30 sang aga kada Domingo diri sa 630 kHz sa inyong mga radyo, no. Sa mga transistor radios nyo dira, no, pangitaon nyo dira ang 630 sa inyong mga lilisuan kag amoy na ang Bombo Radyo Bacolod. Makita nyo dira ang live fed or ang live nga coverage namon sa Santos nga Misa dito sa Our Lady of Candles Parish. Kag para gusto, no, sa mga kultura naton, kag gusto nila bimakitaan kung ano dira si Monsignor Felix Paskin, ang tsura sa simbahan, pwede nyo man na ma-search, no, sa Facebook fan page sa Bombo Radyo Bacolod, no, dira sa Facebook. Inyo da i-search ang Bombo Radyo Bacolod. I-search nyo dira kay ma-appear na dayon ang Santos nga Misa, no, nga may video bala. Kaya makita nyo dira ang mga activities nga luntad during the time sa Santos nga Misa. Kag syempre i-click nyo na lang ang like kag follow para ma-update kamo sa mga latest, no, nga mga balita diri nga nagaluntad sa aton sa Bacolod, sa probinsya kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. So mga kabombo, to aton nga balikan ang patrol ko po sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, good morning. So live kita diri sa gihapon, no, sa Our Lady of Candles, kagupod na naton diri subong si Monsignor Felix Paskin. Father, good morning. Mayong aga sa imo, Bombo Carla. Bombo Andrew. Yes, Father, good morning. Tanan naton nga mga kabombo. Today again is the Lord's Day.
Aton gid nga ibutang sa sentro naton ang Ginoo sa aton nga pagsimba kag pagpangamuyo kag ang pagbutang sa aton tagipusoon sang iya nga pulong, the Word of God. Kag ang pulong sang Ginoo subong nagahambal sa aton nga kun kita magmangin pangulo, magmangin sulugoon kita sang tanan. Nga kun kita mangin gamhanan, mangin sulugoon kita sang tanan. Aton makita, ma-eksperyensya nga daw hindi amo ini ang nagakatabo, no? Apang sa aton homily ginpakita naton nga posible gid ini yang mga tawo nga makapungko sa pwesto, mangin sulugoon and mangin great leaders. Ginhambal naton si Abraham Lincoln, George Washington, kag si Julius Nyerere sang Tanzania. What was common among them? Ano ang common sa ila? Diyos nun sila. Una gid ang Diyos sa tanan. Kag kun Diyos nun ka, kag ang values ang ginarian sang Diyos ara sa imo, hindi mahimo nga hindi ikaw makaalagad sing matuod sa aton nga mga tawo. So aton gid na ginahambal ini agud nga ang mga tawo naton makakilala kung sino gid ang mga politiko nga nagapadalagan sa sining padabuton nga eleksyon. Kapilion gid naton ang nagakaigo. So number one gid, God-fearing or those who love God. Kay kung God-fearing ka, nahadlo ka mangawat. Kung God-fearing ka, nahadlo ka magsugo sa mga illegal kag unlawful nga mga order sa imo mga tawo. Kaya ang nalagas nimo ang pagsunod lamang sa pagbuot sang Dios, nasundon ang matarong, ang nagakaigo, ang lawful kag ang moral nga mga bagay. So mga kauturan, pamatian gid naton sa sining nga Domingo, hukta naton ang pulong sang Dios. Greatness lies in service. Kag kabay pa nga ang mga nagasiling nga ara sila sa public service, mangin matuod sila nga mga sulugoon kag alagad sang katawhan. Yes, so kabay pa nga maging peaceful man, Father, ang atong sining nga election 2022, Father. Oh yes, kabay pa. So, Bombo Andro mo to, Kaila? no? Yes, Bombo Andro. Ang reminder na lang bini Monsignor Pasquin sa mga voters, be. So, Father, pwede kami kapangayos ang imo sining nga reminders sa aton sining nga mga nagabuto Mga botante. mga voters, Father. Ang una gid, hindi kita magpadala sa kwarta. Sundo naton aton nga konsyensya. Kung sino ang nagakaigo. Kag agod masunod naton ang aton nga konsyensya, importante nga aton gitun-an ang qualification sang mga kandidato. Kag ang ilang nga track record. Kag aton tun-an kung bala ini sila mga tawo nga Diyos nun. Kay kung tawo nga malayo sa Diyos, wala mahadlok sa Diyos. Ang mga illegal kag unlawful kag immoral mahimo gid nila. Ila nga pagahimuon. Kagangwa sila ang nagadako ang mga tawo magkalamatay tungod sang paila nga hakop sang tanan gagahom kag kayuhan nga para lamang sa ilang nga kaugalingon. So amo ni ang gatod sa aton diri sa Pilipinas. Amo ni ang gabalabag sa aton nga development, the kind of politics that we have. So ato na ini nga pag-islan ining klase sang pamulitika diri sa aton nga pungsod. Pilion gid naton. So with the guidance of the Holy Spirit, ang aton nga mangin pangulo kag mangin sulugoon sa sining coming elections. Yes. So, Father, thank you so much. Salamat Thank you, gid, Father. no, sa kabay pa, Father, no. So, Bombo Andrew, thank you so much, Monsignor Felix Pasquin, and Bombo Andrew mo to, no, ang nanging mensahe man ni Father sa aton sini Correct. nga mga voters, Bombo Andrew. So, pilion gid, no, ang ila sini nga butuhon gid para at least, no, amo man ang mag-serve diri sa aton o ko na mag-serve, no, sa pumuluyo, Bombo Andrew. Correct din na, no? Kaya ra mismo sa aton nga mga tingog, no?
bilang kita nga mga pumuluyo kag mga botante man Bobo Carla. Tsaka gitong na-mention ni Monsignor Felix Pasquin nga dapat kilatison gid bala anay no, kilalahon gid sa maayo kay kung sino dirabing popularity amo na lang ng aton binga pagapilion, but aton gid bala kung sino pablabaw mo Carla before kita magpili sa mamuno sa aton nga komunidad, aton man anay kilalahon kag kilatison gid sa maayo para syempre kung ano bala ang matabo sa aton nya ti ara sila mismo ang magadangupan sa aton kag magabulig man no, especially kung kita ang nagakinanglan nga mga pumuloy. Kung isipon nato Bobo Carla, kita mismo ang may puder no nga maggabutang sa ila sa mga nasiling nga mga pwesto Bobo Carla. But kamusta dira gali Bobo Carla? So do kanami isang ambience no every Sunday dira no. Amo giga ni Bombo Andrew no, so far ang ato sini nga mga tagsumilimba diri 6 AM Bombo Andrew nag-amat-amat na inisalaya pa uli sa ila sinitag sa tagsa ka panimalay kag ang iman diri nagapreparar na para sa second mass diri sa Our Lady of Candles Bombo Andrew. Okay, so baling second mass alas 9 no. Yes, 9 AM ang second mass diri sa Our Lady of Candles Bombo Andrew. Okay, so for at least do okay naman dira kaina ang pagsugod kag pagtakop sang sininga Santos nga misa dira sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Carla, so far madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Andrew, sugikan diri sa Our Lady of Candles ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla may defensor live dito sa Our Lady of Candles Parish kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So atong tanabatian mga kabombo no ang mga panumdum sa aton kag mensahe ni Monsignor Felix Pasquin sa nagahilapit na nga pagpiniliay sa madason nga tuig no sa Mayo 2022. So aton gid man nga i-practice man naton ang kinamatarong naton sa pagpili o kung pagboto kag mangin sa this time no mangin matanda na kita or tun-an gid naton kag kilatiso naton ang mga leaderes no nga gusto magapapili sa sininga nagahilapit nga pagpiniliay. So, time check, 50 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 ng aga, mga kabombo. Standby ka mo kay Dugay-Dugay, magasugod na ang radio magazine program, ang Good Morning Philippines. Pero antes na maghatag ko na isang planik mga importante nga mga pahibalo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms